Kapulisan, may person of interest na sa nagtiro patay sa lalaki nga nagapamunyag sang tanom sa barangay Baldoza, La Paz. Samtang isa patay, isa pilason sa pagpangbuno sa Oton, Iloilo. Si Kim Salinas nakatutok. May person of interest na ang Iloilo City Police Station 2 sa pagtiro sa 61 anyos nga lalaki sa barangay Baldoza, La Paz, Domingo sa ngaga. May klaro nga laragway ang kapulisan sa nagtiro paagi sa CCTV. Nagaedad ni isang 50 tubtob 60 anyos kag residente sang syudad. May mga motibo na nga ginasundan ng kapulisan apang hindi pa mapalayag sa publiko. Wala ta kabalo ko no may atraso sila mo pagay na gusto namon maistorya gid sang maayo ang maistorya ang maayo ang biktima kuno gid ang pinakarason nga agintiro siya. Ang biktima nga si Edgar Pertoliano ang nakaangkon sang bilas sa tiyan kag nato nga kamot matapos gintiro sa 2 ka beses samtang nagapamunyag. Nakabonet ang nagtiro, rason nga wala gilayon makilalan. Gano'n sa Edgar ga pamunyag? Talikod bunyag no, magtubang yan, tintiro. Nakabulit sa tanan tapos hindi mo makita ang taas na tao. Wala man sang kontra ang biktima sunod sa mga nakakilala sa iya. 5 pre sinunang tiro. Siya makilala ko siya kung makita ko siya. Amo na ba sa akon. Hindi pa man specific nga kilala yan tao. Kahit tubangay silang mo. Gin tawag pangalan niya mo. Nagapayo na subong ang biktima sa ospital. Na-recover sa crime scene ang 2 ka basiyo sang 45 caliber pistol. Samtang patay si Elias Toto, 32 anyos kag pilason naman si Elias Nonoy, lunsay residente sang barangay Trapiche, Oton. Ini matapos ginpangbono ni Elias Kulot ugat sang away ang hindi pag-intindihan ay sa pusta kag spotter sa billiards. Spotter na patay samtang nagtambag lang ang pilason. Kaya nag-intrato ang spotter, so dito kag binaisay. So sang pagwa ni sang suspect naton, ginbantayan ni sa sang spotter ni kag dito nagkomprontahan ay kag may pag tinapungulay nga natabo. So dito kag nabun-an ining aton unang biktima. Gilayon ang palagyong suspect apang naaresto sa gimbal Sabado sa ngudto. Pasakan ini sa mga reklamo nga homicide kag frustrated homicide. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.